Tatlo ka personnel sang Special Services Division ginsuspende kasunod sa hindi pagdakop sang duha ka pamatanon nga nagpakuno-kuno nga PWD sang nakalapas sa Anti-Jaywalking Ordinance. Samtang ICPO magasugod na sa pagdakop sa mga barker. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginhatagan sang leksyon ang tatlo ka personnel sang Special Services Division ini matapos nga wala nila gindakop ang duha ka lalaki nga nagpakuno-kuno nga may diferensya sa tiil. Sa baylo nga magamit sang overpass ang duha, nagtabok sa dala ng mangini sa Luna Street, La Paz. Suspendido sa sulod sang isa ka semana ang tatlo samtang ginpatawag kag nagpangayo sang pasaylo ang duha ka pamatanon. May mga personnel natin nga nakita sa area nga during nga gina-shoot nila ang video nga to, or I don't know kung trip lang to o kung sadya lang nila, yung patawag naton kaya automatic i-suspend naton 1 week. And at the same time, ginmultahan naton ang duha ka kabataan. Samtang luyag naman kakason sang PSTMO ang mga traffic enforcers nga nagakuha sang porsyento sa nakolekta nga kwarta sa mga barker halin sa mga driver. Nagpangayo na sang assistance ang PSTMO sa intelligence group sang Iloilo City Police Office agud mag-monitor sa mga barker kag traffic aid. Ang aton nga intelligence group sa PNP mo na aton hayon na mag-establish sa aton sa ebidensya kag ma-monitor sa ila so that wala sang bias. Kag ang report nga ihatag sa aton outside sa aton nga opisina, so bud silingon wala ini sang mga kung ano man nga pagluto. Tatlo na ang ginpahalin nga traffic enforcer nga nagapangilkil, samtang tatlo naman katawo ang ginpasakaan naman sang kaso sa paglapas ng anti-barking ordinance. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.